naman magadulong naman kami sa inyo sa pila ka mga ambahanon, no? Sa pulong nga Ilonggo. Kay kalitan nato nanay kay ari diri si Inday, no? Ang aton lang ang nagakanta lang sang langit ug duta, no? Kay wala pa siya makabalik sa iyang kuan, no? Ari siya di kag si Inday Rose, no? Magadulong kami anay sa inyo sang isa ka ambahanon, trayo kami, no? Ining ambahanon nga nagatigulo madmad na mga Ilonggo. Okay? Kaputulay sa sitwasyon sa karon nga panahon, isang nang may mga pupisyon nagabatiyak sang katigadugon. Madmad na mga Ilonggo, tiong naagot kita magbago. Sikwayon na malain na biso. Dali lang, no? Kay medyo daw ka feedback kita, no? Kita man kalapit, no? Sound. Okay, no? Liwat na lang, no? Kayo daw may pis-pis nga nagapagahuni, no? Yari na, no? Ibuin-buin yung bulyong. Dito sa piyak ko. Ang sakon. No? Sound. Inyo, bida? Hello. Okay na? Why na sing pis-pis, no? Yari, no? Liwat, no? Yun ang ambahanon ng tigulo, madmad na mga Ilonggo. Kaputulay sa sitwasyon sa karon nga panahon, isang nang may mga pupisyon nagabatiyak sang katigadugon. Madmad na mga Ilonggo, tiong agot kita magbago. Sikwayon na malain na bisyon. Maghimos kita tanan para sa atong nakauswagan. Isang namin mapalangitan ang hindi lang lubag sa kasubukan. Madmad na mga Ilonggo, tiong agot kita magbago. Sikwayon na malain na bisyon. Mga tutok, mga inday, dapat kita magbungay. Ang pagkidait kag paghirupay, dalan sang kalipay. Maghilot-los kita para sa atong nakauswagan. Bisan na mapalangitan ang hindi lang lubag sa kasubuan. Madmad na mga Ilonggo, tiong naagot kita magbago. Sikwayon na malain na bisyon. Mga tutok, mga inday, dapat kita magbinuhigay. Ang pagkidait kag paghirupay, dalan sang kalipay. Maghimot-os kita tanan para sa atong nakauswagan. Isang nang mapalangitan ang hindi lang lubag sa kasubuan. Madmad na mga Ilonggo, tiong agot kita magbago. Sikwayon na malain na bisyon.
Okay no? Namuyat to no, ang ambanon nga nagatigulo, mad-mad na mga Ilonggo, no? Kaya mo itong dulot namon sa inyo nga trayo, no? Kabay pa, no? Nga magustuhan ninyo. Yari pagit, no? Idulong ko lang ini sa inyo, kining isa ka ambanon nga nagatigulo, no? Nadurogin sini naga pinamangkot, no? Ning ambahanon nga nagatigulo Baslay ni Cupido. Ako lang ang nalulog sa inyo. Nagakurog ang bukhang kusam kang wala ka. Ginahog akong sang kabalaka. Ang kaimon halos dili ko matunggan. Kung mayara ka nga kahatubang, hindi pa na ang nagahigugma. Puno sang pagkutos kagpitin siya, wala na nagalantaw sang palakabuto. Kung man kusang kapuso, ang paghigong malang sang kabusang tao, wala kung maikos ang Baslay ni Cupido. Hindi ba na ang nagahigugma? Puno ang palahabuton, mangkos ang magkukulo. Ang paghigong walang hubog, magapabaylo sa ugali sang tao. Wala pili manggarang manong bigado, kung maikos ang Baslay ni Cupido. Ang paghigong walang hubog, kabaylo sa ugali sang tao. Wala pili manggarang mano kung maikos ang Baslay ni Cupido. Wala pili manggarang mano bigado, kung maikos ang Baslay ni Cupido. Okay na ho? Buya to no? Ang ambanon nga nagatigulo ng Baslay ni Cupido, no? Mugid pakanta ta sa kaindaya sila katong ano, pero subong iti bay man sadi. Ako lang anay mo lang tiner para sa inyo kay ginapangabaygid sang mga kadama, no? Okay, antes na kita magpadayon yadto galing ang mga ambanon para gid sa aton nga mga nagalantaw gid diri sa aton channel pero taranista, no? Diri sa atong YouTube, no? Para gid sa kay Ma'am Miri Ricabar subong man sa kay Ma'am ang Emilien Pedregosa, no? Mayara sa New York, no? Ma'am, nagkita kami kina ni Ma'am Kuanggali, no? Kag sa kay Ma'am Mafi Andaya, no? Siya gali to utod gali na ni Ma'am Emilien, no? Dira man na siya sa Amerika pro, ari siya subong kay ina nagkita kami. Madamo kang salamat. Labi na gid sa iya anak kali, no? Nga 17 lang po ko taas ng anak, no? Mga bata si Inday Jennifer, no? Si Jennifer Andaya, no? Ayong hapon lang dira sa mga Pedregosa pamilya, no?
lipayon na nga paglantaw sa inyo. Subong man sa mga kanday ma'am health chances no, kag labi na gid sa kay Ma'am Jima Muniba no, kaya ra sa barangay Kalayo no. Ma'am, mayong hapon lang kag sa kay ito dinis da no. Mga Muniba family no. Mayong hapon lang dira sa inyo tanan. Labi na gid sa kay Toto Edward no. Ay si Ma'am Jima ari di kagapon no, nagkapuli siya alin sa ano guys sa Singapore kung sa Hong Kong. Ha? Basta, man nakapuli siya alin sa gwa no. Mayong hapon lang. Labi na gid sa kay Toto Edward no, Rivera nga yara sa Canada no. Mo ini ang aton gid nga taga support Daniel no. Si Toto Edward Rivera kag sa tanan-tanan mga Rivera family no. Mayong hapon lang dira sa inyo tanan. O kung mayong gabi no. Antes kitang padayon yari anay. Dugangan tanay mga shout out naton. Pirak na yung hapon, tami ako ang akon pamilya dire sa Davao, ilabi na gid sa akon asawa nga si Lorna sumugat na ligo para hamot kuno siya request ko kuno kanta ako ang namunit. Salamat ay hambal ni Timoteo Sumogat. Happy watching. Nang mayong hapon sa inyo kag dire man sa amon sa Tatay Rizal. Happy viewing man gali dira sa amon sa barangay Biaw. Lihog na lang sa ambahanon mabugnaw talo na sa kay Alvin J. Sarmona. Ay, nalipatang nato no. Dira sa kuano sa dira kami kagapon sa gabi no. Sa barangay Manduyog no. Manduyog Alimudyan no. Madamog na salamat kag happy kami sa inyong pag attender dira sa amon o kung pagbaton niyo sa amon o mainit ninyo pagbaton labi na gid sa mga andaya pamilya da sa kay sa kay Ma'am ano gito ng Ilen, may ang nagkontak sa ato nalipat ako mo. Sige lang, sa mga andaya pamilya da, kag sa tanan-tanan gid nga taga Panda. Tanan ng mga taga barangay Mandayog, no? Manduyog. Manduyog, lingkod yan kalipat ako terminal. Mayong hapon lang dira sa inyo tanan-tanan. Happy watching sa kay Giovanni Concepcion. Habalya ma-request ako no Ambertod sang kwartatay. Habalya. Shoutout sa kay nang Hild Sanchez. Happy watching nang. Galantaw sa samayan. Shoutout sa kay Sharpie Official. Happy watching. Okay na. Dali lang no. Kaya tagot tayo sila Rosie no. Sila na magkakanta. Taong ko na yung mga inyong mga gimpang abay. Dali lang ha. Liog ko kanay dahil kakuan ko na. Kudigo ko na dali. Idulot ko lang alay sa inyo no. Kaya nagpangabay gibilis ng kwano sa siningang bahanon nga ako ang namunit no. Para gid sa inyo. Taw-taw lang at taw-taw
kasing swerte paruto ko bumalik. Nag-isip ang layag, nag-isip ang layag, napali ang tarik. Matinaw ang bubong, mas labi ang sapa. Among katiling bansang tanan nga isda. Ang impul mo unday nga makaitila. Amo ang nagdihag, amo ang nagdihag, sining huna-huna. Ang mga dalaga kundi mong tuyuon, nagkabulubisyo nga dili magbato. Umabos nagkani at kung pamatanon. Buwak nagkaladbog, buwak nagkaladbog, kag nagkamanagitnon. Buwak nagkaladbog, buwak nagkaladbog, kag nagapanagitnon. Okay, no? Kamuyat to, no? Ang ambahanon nga nagatigulo ng ako ang namunit naging pangabaygid sa aton ng mga viewer, no? Kay sanglip kay nagapa-request siya diri sang ambahanon, no? May nagapangabay sing bag-o na tong naging compose kay ni, no? Ang ambahanon nga nagatigulo ng Bertod sang kwarta, no? Yari, no? Dulot naton sa inyo. Ini ng ambahanon, no? Palihog ko gani sa ako nga panday sa ako ng tipara. Pudlay gid kan sila mo alang-alang ako nga pag bisa na nga tong ground. Pwede na. Walan mga medyo basta pilot gid mata mo gani hindi ka kita kung di pagtabunan. Yari, no? Ginapangabay gid ining ambahanon nga nagatigulo ng Bertod sang kwarta. Ano bala ang likom nga bertut sang kwarta, nga agi nagkabig nga solusyon sang problema. Kay kung kwarta nagkani ang pagkaistoryahan, ang mga katawhan wala gid sing kaayawan. Ginasiling na ang kwarta gamot sang kalainan, apang kay nagkasabwag sa mga kaayuhan. Bango kay kwarta gid ang kinahanglan sa atong pangginawi, sa atong pangginawi sa sining kalibutan. Masulhay ang kabuhi kung madamo sing kwarta, kay makapag
gusto kung ano man ang luyag na. Apang madamo man sa magpalamilya, nga walang kahilituhog, nga walang kahilituhog, bangod lang gid sa kwarta. Ang matuod nga kalipay yara sa tagitusuon, kag hindi sa material nga mga talanawon. Bisan kaulon ka sa kwarta kung nagkaisahanon, hindi gid mahinunan, hindi gid mahinunan ang atong balatyagon. Lain gid ang mapatyagan naton nga kalipay, kung ang atong pamilya nagkahinang tanay, kung ang pertot na sang kwarta ang magpanalaytay. Bisan ang magtulutog, bisan ang magtulutog, magahilayuan. Ginasiling nga ang kwarta kamot sang kalainan, apang kay nagkasabwat sang mga kaayuhan. Bangod kay kwarta gid ang kinahanglan, sa aton pang ginawi, sa aton pang ginawi, sa bugos nga kalibutan. Masulhay ang kabuhi kung matamo asing kwarta, kay makapaggusto-gusto kung ano man ang luyag na. Apang madamo man sa magpalamilya, nga walang kahilituhog, nga walang kahilituhog, bangod lang gihit sa kwarta. Ang matuod nga kalipay yara sa tagitusuon, kag hindi sa material nga mga talangagon. Bisan kaulon ka sa kwarta kung nagkaisahanon, hindi gid mahinunan, hindi gid mahinunan ang atong balatyagon. Lain gid ang mapatyagan naton nga kalipay, kung ang atong pamilya nagkahinang tanay, kung ang pertot na sang kwarta ang magpanalaytay. Bisan ang magtulutog, bisan ang magtulutog, magahilayuan. Kung ang gahong na sang kwarta ang magpanalaytay, bisan ang magtulutog, bisan ang magtulutog, magahilayuan. Okay now? Natulong na to ang inyong
ginpangabay no ang bahano no. Antes kita magpadayon no, antes naton pahambahon. Sin Rosie no. Mabato na lang kita sang pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Gapo ako nugunting mahambal ni Nang Hills ah. Wow. Ay mamel ka, ngayong hapon lang. Happy watching sa kay Sharpie official di sa may Pampanga ngayong hapon. Shoutout sa kay Wow Yummy. Ay wow, timing naka-live si Typero tabal ni Mel Coaster. Happy watching. Saan pa nato padayon kita sa Merkules? Request ako no kang Eclipse. Karon. Pagbati po ng pag-ibig at kapayapaan sa iyo, Tatay Pirot, at sa lahat ng mga tagapakinig mo, ingatan ka na wabagin ng Panginoon Habal ni Masikap sa mabuting gawa. Happy watching. Kabay pa nga hindi lang ka mamasakan. Tay Pirot ka namin sinakanta na Bertol sang kwarta kagabi ko lang na nabatian sa rana mo sa YouTube mo na gin-request ko subong nga hapon. Kag salamat sa pagkanta. Thank you Bali, again sa inyo po. Giovanni Concepcion. Request ko na si Masikap sa mabuting gawa sino dapat na masulon. Karon. Okay na. Antes kita magpadayon no, pagkantaon nato na yung duha no. Unahon lang anay si Juan, si Inday Rosie no. Saya ang bahanon no. Kulang pa. Dugangan. Okay, yari ang bahanon nga nagatikulo. Kulang pa.
Okay na mo to sino yung sino sa yambanon na nag-artikulo kulang pabala, no? Ano yun? Yari pagitgali, no? Sinday Lizel, no? Kalitan tanibla. Kaya sa yambanon na nag-artikulo ginahidlaw. Ginahidlaw itla. Che, nahidlaw. Okay. Okay na ho. Amo yato no si ang bahan ng artikulo ang ginahidlaw ako. No? Ay why di sa permete kung kisa na ubrahan naton sa mga ibang mga lyrics. Ito pili lang mo. Okay, no? Antes kita naman po tayo pawayway tayo no kaya kasi ako tatama para matipay-tipay man ang nag-comment.
Tatay yung hapon pa shout out po sa hindi kaya nga ano yung chat gin man. Shout out po sa pamilya Dolarisa kag Shoko and Arsenia family sa kay Dolarisa Jerry happy watching. Yung hapon tatay pero may lang pagpamati sa ako nanay Florentina idol yagi galing sa kay Nining Maya happy watching. Nang pa-shoutout sa family ko dyan sa Tibiao, Antique, Balianas family, kag Vista, Santiago, salamat gid sa kay Mel Coster. Happy. Yes, ginahidlawin ko na si Sir Giovanni Concepcion day. Tatay tanan nga kanta mo may kahulugan tapos manami pamatian bala hambal ni Doloresa Jerry. Okay na. Okay, no? Yari. Idulong naman natin sa inyo ininggin pangabay ng ambahano no? Eclipse, no? Siya ito kinang nangabay para git sa imo, no? Dalaw, wala kang palariho. Katulad man sa kalisang tao. May putanan at may rito bago. May lapuyo sa malaking nabisi. Sa pulang barkada mapuyo na gani sa higala nagalasak pa pati ang pagmariwana ang makaluloy git sa tanan sinanay si tatay sa pulutan nakasala sang sarang magutangan para kay nunoy kag kay pangalawan naglikat ang sa sa pulutan nanay tatay problema kini kay sinunoy ginpikutas ang babae naglipas sa kasimana naman nagtiligrama nanay tatay kari kamo insigida kay si Intay nagtilom sa nobyo niya paano sa pagkinuha ni tatay para lang kay nuloy kag Intay sa handom nga mapatapos ang kurso kapaslawan ang pangihing kabalit katahong tulukon sang kulang nga nakasipan ang sa silangan hinalit lang akong katang
to ang ginpangabaygid ng bahanon nga nagatigulo eclipse no. Upod pagid sa to no, yari pagid no. Ang ginpangabay man nga bahanon ang nagatigulo sino ang dapat masulod. Katamis ka pahit na pasipagdadan Kapitsos ang anak kinahinapunan Kag napapugal pa, kag napapugal pa sa mga kahadyanan Maayo man kaniyang paggusto-gusto Kay hindi ka ba't tawag na bigato Apang kung mapuyo sa madamog na bisyo Halos na halos na to katon na nga Katakit nga tangkon sa mga kabataan Ang pagsakripisyo sa mga dinikaman Nanong trahedya na pagkibatuan Lamang mapaan kung lamang mapaan ang mga katulungan Sisinugi ka lang kapag masulod Unang mga anak na mali na pasunod Ang sobrang kahigpit hindi man matarong Yara na ang sapat, yara lang ang sapat sa kahugarin Di man mabasog ng mga ginikanan Sa pagpinagusto lang sa kabataan Kay ang pagpalang ka na pagkit sa dughan Ngasang kasing ginatugan Kalikaw lamang sa mga pagsunay Unang mga anak bastante sa laygay Mapugnaw nga pulong ng mga ubay
Okay no, mo ito dumubusan makuhangin ba? Ang inyong naging pangabay no, nga nagatikulo sino ang dapat basulo no? Madulot ng kita bali. Shout out ano kaya why? Para nga isa lang tayo pambano no. Siyempre may ano kita. Request pa kayo ng pwede nga request kay Day Rose Martir nga gugma. Titiro. Ito kayo nag-release pa to sila. Tayo pero pa shoutout sa akong papa nga si Alison Ju, Sir Nicola. Gapamati gid sa imo sa kay Ali Jean si Bunga Sir Nicola. Happy watching. Shoutout sa kay si Almoy Music Collection ngayong hapon. Happy watching sa kay Marlon Lesiones. Okay na. Okay. Okay no, samtang may pasinday Rosie no, madulot ako sa isa kang bano no, sa iyama no. Bano. Dali. Ano siya? Idulot lang nato na ni isa kang banon sa inyo, artikulo. Ibubunot. Halos dili matungkad ang mga problema sa mga katauhan nga nagapinitin siya. O dili maantos ang pagsakripisyo sang mga umuluyok nga tumang kitapigad. Ano bala ang tuyo kung mga plano sang tagdumalahan sa atong gobyerno. Kay ang balaklon nagataas, nagit ang presyo, mga konsimidor nagawiin, nagaagunto. May gahulat pa ay nakasulhayan sa kinahibubunot sang mga katauhan. Ang pagpangamuyok nagid lang ang paglaom magun na mahilway sa mapait na sitwasyon. Hindi lamang kita magdula sang pag-asa, kaya nga itong Ginoo may kinahigana. Kaya ang kaluwasan lamang sang pagsatag sa hugot nga pagtubo kapag saligid sa iya. Ano bala ang tuyo kung mga plano sang tagdumalahan sa atong gobyerno. Kay ang balaklong nagataas, nagit ang presyo, mga konsimidor nagawiin, nagahagunto. May gahulat pa ay nga kasulhayan sa kinahibubunot sang mga katauhan. Ang pagpangamuyo nagid lang ang
paglaom magod nga mahilway sa mapait na sitwasyon. Hindi lamang kita magdulas ang pag-asa, kaya nga tong Ginoo may kinahatiganan. Ay ang kaluwasan lamang sang tagsa-tagsa hugot nga pagtuo kag pagsaligid sa iya. Kay ang kaluwasan lamang sang tagsa-tagsa hugot nga pagtuo kag pagsaligid sa iya. Okay no? Umuya to. Ang bilang pagkatapusan nato nga ambanon nga dulong sa inyo. Yara pagit mangin katapusan pagit nga ambanon kag ginapangabay no. Ining ambahanon nga martir no para awkon gikan sa kay Inday Rose no. Bilang pagkatapusan namon diri kami magababay sa inyo. Yari ang ambahanon nga martir.
Okay, no? Sa nasiling na nato, no? Diri kami sa sining ang banon, magpaalam na sa inyo. Tubtob naman sa masunod na Domingo, no? Kagabantayan lang ninyo, kaya may pang download ako ng paano, ng mga paano to, ng mga ipangako sa inyo, ining kuha natin sa inyo, ang natawag lang midley, no? Bantayan lang ninyo, no? Na itong ipag-download. No? Dito sa atong channel, sa Pinot Ararista. Thank you kay Sir Alvin Shelmore Music Collection nagsend $2. Thank you, Gid. Thank you, Ked, no? Okay na. Bye-bye.